Casting Company sa balita, komentaryo, issue. Las 10:05 Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Serbisyo Publiko. ECS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos nakaligay sa tak na ng alas 10 sa liwat mayong gabi na naman Bacolod. Pilipinas sa konto balaputan sang signal sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Biyernes nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Aksyon Night Patrol. Liwat naman nga mga pangalagay kita temporaryo. Sa ngalan sang regular nga Anchorman Aksyon Eric Magbanwa. Biyernes subong. Medyo magkanay-kanay ang dalagan sang tiyempo sa sunod sa nga Bacolod. Kaglaban-laban ang mamani ang tiyempo nga gina-eksperyensya sa ibang nga mga ka-aksyon naton outside Bacolod. Mga banwa kagisunod nga sakop sa nga Negros Occidental. Liwat naman kami nga magadala sa inyo sa mga balita impormasyon, mga report on the spot nga mga balita. Posible malabayan sa ato sa nga patrol temprano pa nga naggalambiyong sa pinaka mga lugar sa sunod sa nga Bacolod sa mga balita nasyonal sa ato sa nga News Center Action and Defensor dari sa Technical Control po dato Action Nelmar Madera with Action El Ray Dutilios inyo ka Action na Marlon Hedovaya. Ang sunod sa nga Bacolod subong liwat na naman yagintay og sa nga balita angot sa pagdugang na naman sang COVID positive, COVID patients. Nagduga naman ang kadamoon sa mga nagpositibong taga-sunod sa nga Bacolod. Damlag lang nag-aabot dali, nagbalalik nga mga residente halin sa nagkanain-lain nga mga kaprobinsyahanan. May 4 na naman nga nagdugang. So, matotal, may 35 na. Kaso ang sunod sa nga Bacolod, samtang sa Negros Occidental naman, may ara sang 77. Sobrasto nga ang karamuon niya sang COVID positive nga na-record sang Negros Occidental. Mula na sa gihapon sundon talang ang mga health protocols nga masamig gina-remind, masamig gina-panugyan sa ato sa gobyerno para ngayong COVID pandemic. Amat-amat na magbabay sa aton, amat-amat na magbiya sa aton
ang magbalik sa normal ang atong sining nga pagpangabuhi. Aksyon! Night Patrol! Oy, by the way ha, ang Aksyon Radyo Bacolod lubos kag lubos gid nga nagapasalamat sa atong sining nga mga sumalakdag, sa atong sining nga mga kaaksyon. Bangod mayara na kita sang sobra na tunga sa milyon. Hindi tunga sa milyon ka pesos, kundi tunga sa milyon nga mga Facebook followers sa aton sa nga mga kaaksyon. So salamat gid sa inyo sa nga padayon nga pagsuporta kag pagsalig diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Kami nga mga staff sang Aksyon Radio Bacolod para sa gihapon nga maghahatag sang dasig, piho, sigurado, kag preska, matudtod patas, masaligan nga pagbalita sa inyo mga ka-aksyon namon. 500k Facebook followers na, masobra ang Aksyon Radio Bacolod kag adlaw-adlaw. Padayon ini nga nagadamo mga ka-aksyon. Salamat sa aton sa mga ka-aksyon. Tayo'y magkasama. Salamat. May gabing nakalaan sa kaunting kasiyahan. So sa liwat, madamong nga salamat, linibo nga papasalamat ang nadulong namon sa inyo nga mga ka-aksyon. Kabay pa nga hindi ka mo magkataka sa pagsakdag sa gihapon sa taran-taran nga mga panatuntunan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Umalin sa news kag public affairs, pakadto sa drama. Ang sa iban pa nga serbisyo nga ginahatag sa inyo, salamat sa taran. Kabay pa nga sa saling 2020. Kaya padayon ang pagdamo sa ato sa mga followers. 2021, madugangan pa. Kag hindi imposible nga base malabot man nato ng 1 milyon masobra na mga followers, Facebook followers ng DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 10-12 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa temprano pa nga nagmonitor sa aton nga live stream. Dugay-dugay mo daw honta ka mo. Nanong ibang pag-isa nga mga balita nga ato sa nga dapat tutukan. Hoy, ang industriya sang artista sa Bogos nga Pilipinas tinatayog bansang balita, natayog sang kasubo nga nabatsagan nila bagon bansang pagtaliwan ni Piping Agima. Ang pagtaliwan ni Piping Kuryente. Ang pagtaliwan ni Nardong Putik. Ang kilabot ng Cavite. Ato sa nga natungod maka-aksyon diri amo ang kinalaman nga personalidad sa patagsang artista nga si Jose Aconia Bautista Sr. Medyo mga diretso ko sa ngalan niya ha. Screen name ang ngalan niya nga nakilala sa TV. At tutuod niya ang ngalan Jose Aconia Bautista Sr. Wala sang liwan kundi si Ramon Revilla Sr. Mas kilala nga si Ramon Revilla. Nagatiliwan sa mga adlaw mag-aksyon alas 5:20 kainaw samtang nagaprograma kita. Nagkaibo kita nga may sumulod nga balita nga ang yesterday nga anak nga si Senador Bong Revilla ang ginakilala nga si Panday. Nag-post sa Facebook ya sang kasubo bagod man sang pagtaliwan. May edad na gid man si Ramon Revilla Sr. Makin mo 93 anyos na siya. Movie icon turned politician. Nagligad nga bulan sang Marso, gindala siya sa ospital. Subong nga bulan sang Hunyo, nag-aluayo na gid man ang yasa nga pamatyagan. Kung galing nagligad lamang Webes lang niho. Si Senador Revilla na nanawagan sa publiko sa pagpangamuyo siya sa nga amay. Kay liwat naman nga naglain pa matsyag siri. Tubtob nga tiwagin sa makalawas subong nga hapon. Heart failure. Ang ikamatya ni Ramon Revilla Sr. 1992 maka-aksyon ti sumulod man sa patag sa politika si Ramon Revilla Sr. Nagdadaog naging senador. Dua ka termino ang pagservisyon niya. Tubtob sa tong natapos sa galing niya sa nga termino sa tuwig 2004.
Akin mo yan, 1952 pa lang yung artista na yan si Ramon Revilla Sr. mo. 1952. Lain pa tong bayo sa una sa taga-Pilipinas. Why pa to mga computer? 1952, makin mo ara nasa sa pelikula sa Pilipinas. Ang katapusan niya nga pelikula sang 2005. Ang titulo to daw English pa to. Pero sang 2002, amo ning Ang Agimat, Anting ni Lolo. Si Piping Kuryente Portiman. Kapitan Ingo, kumakain ng bala, patiin niyo bla. Kayo ang mga malulupit na kriminal na hinihintay ko. Mga bastos kayo, kinigising ninyo ako. Kayo siguro pumatay kay Tata Arias. Mananagot kayo sa akin ngayon. Pabati ko lang to kay Basi kung lipat ka mo balasang tingog ni Ramon Revilla Sr. How? Sa mga ulihing tubo-subong, di na nakadumdum daw. Kung sino tong tingog, tiyan mo to si Ramon Revilla Sr. Dugay man nga way makitaan pila katuig man, way makitaan ang nawong ni Ramon Revilla Sr. sa telebisyon. Kalabanan nga mga millennials naton, mga ulihing tubo daw way nagibang kasapak ni sa mga amo sa nga sahi sa mga pelikula. Pero kung tuturon ta ang sa una nga pelikula, damo-damo maya sa nga bahatag nga leksyon sa aton kag bahatag nga inspirasyon. Sa titulo pa lang nga daan, Kapitan Ingo kumakain ng bala. Gintiro sa sanga kontraya sa mga kidnappers, hindi iya magdurot ang bala sa iya sa ring lawas. Ang bala nga kadagdags duta. Ang mga bala nga kadagdags duta ginakaon niya ga ragubo pa. Di sino di madlocks naman. Ayo. Sige. 10:17 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa balita nasyonal, may mga talalupang donman nga balita. Si Presidente Rodrigo Duterte nagsiling subong nga adlaw nga hangyoon niya ayoon niya ang Kongreso nga magpasar sa nga panibag-ong hagna para nga mas mapabakod pagid ang response, no? Ang tikang ginahimo sa gobyerno nasyonal sa Pilipinas batok sa COVID-19 pandemic. Dapat gid lang kay hindi tani pwede pagbaliwalaon lang, hindi ta ba ni pwede mapatumbayaan. Dapat subong nga nagadamo ang kaso, dapat pakita nga magbinuligay, kag dapat tanan-tanan nga mga tikang kunakit anta among pinakamaayo para magbiya magbabay ining COVID-19 himuon ta. State of the Nation Address, SUNA, kundi isa masami ang SUNA sa presidente nga pa sa bulan sa Hulyo. Tidason nga semana bulan sa Hulyo na ho. Ang pamangkot sa kalabanan diri, may SUNA ihan si Presidente Rodrigo Duterte. Posible nga may SUNA gyapon si Presidente Duterte, SUNA with social distancing, kag pwede ning himuon sa House sa Kongreso gyapon. Amo ning hambal ni Senador Gatchalian. Senador Sherwin Gatchalian. Pero ang pinal nga venue, way pasang formal announcement amo pananghulaton. Hambal ni Senador Gatchalian. Pero laban-laban ko na dito gyapon na sa House of Representatives sa sunod sang Quezon. Way pa naman kuno sang formal nga paghinabalanay, pinungkuanay. Nagligad nga semana si Senate President Vicente Soto III. Nagasiling ang Presidential Security Group kag Office of the President. Mayara na sang initial stages of planning. Upod sa Senate Secretariat kag Secretary General sang House para sa ikalima na ning suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Bot sa lingon mayara sa ganahimo nagginman nga preparasyon para sa suna sa ato sa nga presidente. Pero ginapaabot way laban ginapaabot nga piho ang COVID-19 mamunuhan gini sa ato sa nga pangulo. Amo gining mangin top stories goro sa 2020 bisan din ka man gabahin sa kalibutan ining COVID-19 pandemic.
Ano pagid ang iban nga balita nga tuhaw subong ang pungsod na Pilipinas may ara sa pain nga 1 billion pesos. 1 billion pesos nga kwarta kon pondo para sa mga distressed OFWs. Ang 1 billion pesos, ari napain na ni, ang 1 billion pesos nga ginpain na nga pondo para bulig sa mga distressed OFWs ay bad news kay patihan nga pag abot sa bulan sa Agosto maubos na ang 1 billion pesos na bulig para sa mga napiktuhan nga OFWs sa COVID-19. Sa bulan sa Agosto dapat sa masunod nga bulan o kung subong pa lang dapat pangitaan na din sa pamaagi para nga mapakitaan sang dugang pagiging nga pundo alang-alang man tani pabayaan nga damo pa sa mga OFWs ang way pa makabalik sila sa nga mga lugar. Ti importante na nga may ara kamo sang hikuton kagastuhon. Ilang tawan nyo ba na ho ang eksperyensya dere sa Negros kag Bacolod sa pag-akomodar sa mga OFWs kay ulihin na lang nag-intervene ang taga-OWA. Mayara sang kagulingon nga pundo ni naging alokar para sa mga OFWs. Dati di naman sila mapabayaan kaya nako man nabulig nila sa ekonomiya sa Pilipinas samantang sila sa mga remittances nila nako na nabulig nila galing kamanti subong abnormal pa sitwasyon may nakabalik din man puro dabo ang ari diri naguot sa ilang sa lugar sa nakalain-lain nga mga kaprobinsyahanan. 10:21 Action Radio Philippines Standard Time. Aba ng aton sa mga balita, mga pangulong dinalaan nga kung may tiyempo kita karon, aton nga sa nga magkatutukan may nagapadala sa mensahe diri sa aton ho. Kung ano kunong background sa apat ka mga taga-Bacolod nga nagpositibo naman sa COVID-19. Sige lang nga balikan tani dugay-dugay. Lawagon tani kung anong background nila siri. Ining 3 ka babayi kag 1 ka lalaki. 22 minutos na kaliga sa tak ng alas 10 Action Radio Philippines Standard Time. Masulusid ing kitanay sang sitwasyon sa sunod sa Bacolod. Mga nalilian nga mga lugar. Sa ato sa nga patrol, pagi kay Action John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action John sa report. Kamusta Bacolod? Please come in. Maayong gabi, Action Man. Maayong gabi sa totalan ng mga ka-Action. Ang Patrolcom live na live kita naman nga report dari sa Tubang sang Base Center. Particularmente in Action Man dito sa Tubang sang Police Station number 1. Kaya mga pinagi lamang ka minutos ang nakaligad sang nakaabot dari mismo sa may Base Center Action Man. Ining mga pumuluyo nga nagpark abe or other dikto na sila nagatiner sa Tubang sang Regional Hospital. Kaya alabang temprano pa nagapila Action Mar kay para makakuha kung tanay isang numero or makauna sa pila no mga sa outpatient na nga nagapakonsulta mismo sa may regional hospital. So I think ikaduwa na ini nga gabi nga do medyo nakitaan goro sa mga kapolisan nga do hindi mayong panyempo and then kung magtinero to na karon mga pasyente nga digtor to na mapatunog o kung magbubo karon ng ulan kundi madugangan pag karon ng balatian nga ila diri ginabatsyag. So desisyon kag may inisyatibo mismo ang mga kapolisan sa Police Station number 1 Action Mar nga gingkwa na lang to nila ti may duwaman ka mga patrol cars ang Police Station number 1 from Regional Hospital gen transfer dere nila sa may Base Center. Ang estimate to dere do mga hindi maglubog 15 ka mga individual ini sila tanan tipon ni Police Major De Veloceder sa nga Police Station number 1 kag ari sa nila ginapatiner no dari nila ginpaigda sa sulod sang Base Center kay may mga ari reduction mga lapad lang ang may areas yang nga pwede nila matulugan may atop na diya mong compare kung digto open area to karaan sa may Base Center rather sa may atubang sa Regional Hospital medyo problema pa mas maayo kung dari na lang kay at least may tabon no hindi sila matunugan mga kaksyon Mapakonsulta na sila Action John? Action Man? Anong tuyo nila mapakonsulta sila? Sa OPD sila mo. OPD? Sila guro. Oho.
tiga-pila na sila kung gabi, temprano pala na sila kapila eh. Kisa gani, as early as 9 or 8 p.m. maglabay kami drara na sila kapila. Ya kay may aral na mga circles o may mga line na the action mark nga nabutang amo na ang pasunod sa nagapila dalatanan. May ari diri kay na ibalwa to may ari pa rin from Kawayan nga diri na pagkonsulta sa may regional hospital. Layo ba? Layo gani, temprano pa rin sa tanano kay para makauna sila sa pila kung tani. May po na nila biso, of course, ilang pasyente. May alim diri from Kabangkalan, may Kawayan, Kabangkalan, Kalabanan, diri TikTok it south eh. Kahit yung south, dan do ka, hindi ka na mo sinakadamo, madagko, ito nga mga ospital nga makaakomodar sa mga pasyente, bilang nga kangay sila nga mga kondisyon. So, naguro nga dari sila nagapamulya man mismo sa may Corazon, Locsin, Monterribano, Memorial Regional Hospital, dari man sila nagpakonsulta sa Mar. No? And naman natin natin po ito safe na din sila, sunod naman karon nga gabi. Dari kanyo sa may sunod sa plaza publika, bala, gina-construct may action Mar ang plaza. Kanay na ko dami, nakatahom na sang lalapakan, ano? Lalapakan? Lalapakan tawag na? Oo, kanay kayo lalapakan, dari tabunan lang man eh. Oy, base kon basa paguro? Hindi, kita kanay sa may plaza, gin mismo sa sulod. Di ba may ara na do iyan na black chessboard action Mar ang iyang itsura. Okay. May itom kag puti. Ang abi naton kanibla gubon kay bungkalon itug-tug-tug-tug-tug nga blang natawag nila. Daw di PWH ba? Tug-tug-tug-tug. Kay para mabungkal. Kay abi naton gali iliwaton dan nila nga tatapano nila liwat tapos sementoon. Daw hindi ba na marmol? Daw pinta ba lang action dyan, no? Hindi, semento. Semento ginsaya? Semento, nasa na-experience ako sang kilala akong project engineer mo, Sinidre. Gina-explain niya na sa akon nga semento na siya. So, obrahon mo na kung gusto mo nga puti, kung gusto mo gray, unahon mo butang, depende si mo. Kung naguna ka na butang gray para hindi hassle, unahon yung tanan mo nga size ng semento, action Mar, nga gray, nga dukot, ya color. So, ang natabo dire, hindi wala na nila gin kot-kot ya kaging gubang semento nga daan. Balik din sa pawa nila nila action Mar semento para magtaas. So nagtaas-taas siya? Save sila eh, kaya hindi na nila kinanglan nga lugang. Daw okay man action dyan kay kung lokaton muna karon ang daan base ko ni haboy bala kanina puslan bala maayo ba na nga taas-taas daan nga Talapacans Plaza? Wala na lagi nila, gintaasa na lang nila, kaya matabo sinidre, pati dire ang sa may alagyan, pasulod sa plaza, kung nalin ka sa may base center, gubon pag nila, no, kay isla nila lain. May nagkapamangkot, bala kay may mga waiting shed na dire sa sulod mo, damo na dito mga waiting shed action Mar, gambal sila nga ako no ang atop sa waiting shed, kahoy lang bala nga open sa blaya, wala sa atop. Amo ginagaling ang design. Uway na ni atop ang waiting shed. So kung nagulan, hindi kayo di magtiner. Pang-moderno nga disenyo na action dyan? Tapos hindi si action Mar nga doon nagkapapayong ang design. Flat siya. Tapos flat siya. And then, ang pables kilid apat ng mga nikabilog. Ito nga lang yung pulongkuan. Amo lang ginaya. Do design lang gid siya nga malaton dimyara sa babaw no pero wala si atop mga kaksyon. Sabi niyo hindi pa natapos ang do mga waiting shed ni tapos na mo na ni ko itsura ya gido. Design niya is amo na gid man inisa wala lang galing atop no mga kaksyon. So ang diri man ang ginauna nila subong diri ang color gray. Gray nga pattern action Mar kay ginsunod na lang nilang pattern para hindi siya nga magdulasala ang ilalinyahan ay. So kung ano pattern nga naubra na nila nga daan, mo man Japon ang pattern nga ginasunod nila subong kaya para straight na lang kag dire-diretso na lang ilang pag plastar mismo action Marlon. Opportunity okay man kay para lang masunod naman rin nila kag ginaobrahan man dire kay kabalo kati construction nga daan nagbalik naman mong basta mo siningat tinion nya trabaho man gyapon salamatan na nanay kay
gasigi-sige ang obra action mar. Compared mo kung wala gid trabaho dre. Ang mga street cleaners, so pwerte man no, kabaka man sila paninlo karon nga gabi. Ari may mga street cleaners rin nga nakita na nga pila ka bilog dito sa may plaza nagabaka-baka panilig eh. Damo-damo man although nga hindi ba kita mo sinakadamo ang higko kay Jotay naman randa de kinagrambiyong galing kiti sige gyapon nila paninlo sa mga dalanon eh. No, importante bla matinloan lang ya mo kina pinakasigurado mong nga matinloan ang dalan. I think mayo man kay 500k plus followers na kita. May ari ko siguro agaan ko rin siguro do may bit ko din nga face mask mong damo giniga ano sang face mask sa Suradjo ya. Na men gabi may atag ko face mask na yo. Iya ka action radyo na nga face mask. So kalang binaki kinana naman picture na. Street cleaners sa section dyan? Street cleaners na. So kalang binaki para may record kami. Exempted na saya sa curfew. Exempted. May obrasa mo. Exempted kami sa curfew, no? May obrasa mo. May obrasa. Taga di ka. Banago kami. Banago? Kamu yun ay? Banago man? Sige ha. Thank you, Ginalong. Okay, gano'n sa face mask kay kabakawakan sa obra action maro. Korte man ang duty ni Lacson na dyan ba? Gabi nakatama ba? Actually, gabi, naging naman sila nag-ano. Ama na schedule bro. Oo. Gabi naging sila do mga I think 10 p.m. Asa na sila karon mag 1 a.m. action mar. Do mo na pulit naman sila dayon. Hindi balik naman sila the other day para may matino naman nila no ang palibot action mar. Kaya naman na ang pinaka-koordinator ng sitwasyon karon gabi maka-action. Importante safe na din sila ang mga pumulong kikan sa regional hospital na kabaylin na dari maka-action sa may base center. And yung palibot sa syudad sa Bacolod manong karon gabi. Kaya namin sa tupan yung po wala problema maka-action do lamang patimaan nga magulaan karon nga gabi. Nami manaynaton nga panahon. Ang wala na gali problema do wala hangin nga nagabugos-bos. Medyo mapangpang ang aton nga panyempo pero sige lang importante nong ang palibot sa syudad do naman nga mga aksidente nga resulted in so far pero ongoing sa gyapo na paglambihong sa aton man nga mga kapulisan kaagapatigayon sa nga police visibility patrol ang saturation guide nga ongoing mga aksyon people kita man ato no dagabi man ang usoy man dan ka mga day nila nga nagalibot man kag na-check sa pinaka sitwasyon sa tagsa ka mga police stations sa mga kaaksyon so para na pinaka magsubalita nga bantayan karon ninyo sa ato naman ang pagbalik report mga kaaksyon tandaan na isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa lawas sa mga paghuyang ko na pagrubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi regular na pagpagwa sa higko sa aton lawas sa may dakong nga papel sa pagubas sa aton immune function. Ang dapat imon siyempre ginamang mga kaaksyon babasugod kag pasanyugon ang inyo naman nga immune function na pag-isa daw ang magamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun ang pang mga kaaksyon nagbakal sa Super Fiber agon matinuan mismo ang aton man nga tinay tandaan mga kaaksyon ang tanan nga mga pagkaon nga aton mismo man ginakaon tanan nga mga sustansya nga luoy nga nasulod sa aton lawas nga galabay gidina sa aton naman nga tinay once may ko ang tinay posible niya rinan sa anuman nga mabalatian lakip na balatian mismo sa aton naman nga colon o colon cancer kag once apektado aton nga tinay mga kaaksyon apektado man ang dulog naton nga lawas antes tinuan ang ibang nga parte sang kalawasan unahon tinuan ang aton mismo nga colon gani ugalion ang paggamit sang Super Fiber the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun na pala ito magkaaksyon. Magbakal sa Super Fiber mismo mahima bakal sila mga klinika sa Life Extension Clinic na amtang din naman sa GA7 Building tupad lamang sa DHL sa Dalan Lacson, syudad sang Bacolod. Sa aton man mga kaaksyon sa mga panahon ginaproblemahan sa gyapo nato ng COVID-19 na balatian para sa naglain-laing nga balatian kag papabakod sang resistance sa lagit man mga bukol-bukol sa kalawasan ang solusyon naton idra simple lamang magtumari sa madagadong tanan sang Zantron Plus Gold. Ang Zantron Plus Gold mas epektibo bago dinihimo gikan sa naglain-laing nga herbal extract of course makakson para sa pinakamayo nga epekto. Mawakal ang Zantron Plus Gold 1450 pesos ginamang sa mga butika malapit sinatag sa mga lugar. Rekta sa patrol at naglibot sa Bacolod San John Diaz una sa patrol sa Akson sa Bacolod Akson Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Salamat sa report sa patrol with Aksyon John Diaz kag Aksyon Nixon Tahom. Sitwasyon na nadara sa may tubang sa nga Bacolod Bay Center kag ang palibot sang Plaza Publica nga gin-renovate gin-patahom sang syudad sa Bacolod. Ibalon tara kag panilagan ta ko na nung
itsura sa na kung makulo-kompleto, gid. Ang proyekto. Dapat ang mga tanom da ilisan man, no? Dapat wala na sa naga-standby bilang nga nagapanguhit. Kag nagapanitsit. Ganta na yung hustisya nga ito sa nga monitor sa live stream. Amo na silang gahatag sa aton kabaskogo. Ato sa mga followers, Facebook followers. Lizelle Miranda sa Kare, monitor, God bless, okay. Tenten Prenso Ogon Brillantes, Brillantes Family, Lola Consing, Dorias, Sangporok Marang Mandalagan, Dave Sam Jr., Melanie Bernas, para si Toto Siloso, San Lorenzo, dira sa area sa Barangay Tangob. Tapos program mo, sleep na ko kay 3 a.m. Dumagiti pa ko. La ko ka uyat sang gahulas. Layo sang imo sa ding kalatuan nga daan to, ho. Dason lang ng gahulas na. Di maagi ginis tuto o siluso, guros banwa sang nubaan mo. Layo kung tandi kung maka-tsempo taro, maagi tada kay Mayor Ernesto Estraulbla. So Seth Nansan, good evening. Pretty Mahilom, oy, kay Pretty Mahilom. Keep safe watching. Salamat gid. Inday Plaza, Frankie Alojado. Araman si Nit Shiv Vicentini siya. Arandila. Salamat. Abig Garceniego from England. Okay. Joanne Bell, good evening. Monitor ko di. Salamat gid. Liza Bilio, ako man Biambalya, okay. Selbeth Yap, Dondon Piliado Iligin, Great Family Piliado Iligin, Cabrales, dara sa Nakalota City. Salamat! JP Tadina, great lang ko Joseph Pacifico Brand Kinso Kindra kag Jessa Fry sa Baliwagan, San Enrique. Corazon Villasis Gayo, watching from Bidalbagan. Sozeth Nansan, watching from Hong Kong. Anawin Caban, si Inday Anawin, classmate ko din sa una. Ara sa gali sa Hong Kong, no? Kay Inday Anawin. Tutuban ko pa rin pilyado ni Anawin, pahiyakay ni sa Tisubong Caban. Okay, dara sa Hong Kong. Tupi Daimi, Tuper Kibrar, Luis Monitor, bisan work at home ako. Si Basmate Aljerly Buenafe. Good evening, mate. Daw si Ramon man daw si Ramon Revilla man ko do. Bernadette Lacson. Watching from Paglaom Village, Philip Laurente. Salamat gid, ang iban balikan taraman dugay-dugay. 10:37 Action Radio Philippines Standard Time. Bubuta na ato sa nga first batch. Sa ato sa nga mga commercials. Standby, balik kita pagkatapos lamang sa rin. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This new sponsorship was brought to you by Emperador Brandy. Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Samphon Plus Gold. Ako si Roy, kaangkon ako sang fatty liver. Dugang pa sang mataas nga kolesterol. Natilawan ko, tumara ang Samphon Plus Gold. Loka beses kada adlaw. Sa isa ka bulan, nag-ayo na ang akon sininga fatty liver. Samphon Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Samphon Plus Gold. One day, isang araw, ay so napansin ko, toothpaste na pinili ko sa fluoride, pinili ito! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at uproprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
makaaksyon nito. Pabalik sa ato sa ring pagpangalagat sa Action Night Patrol, Biyernes nga edisyon. Kay Toto din Donde Blanca, watching from Talisay City. Salamat kay Rafa Ryder, Megota Benji Bantong, kay si Toto Richard Mereveres, Philip Anusagay, kay classmate Willie Gargarera, gamonitor sa ato sa nega pagpangalagat. Salamat kid. Ang apat ka mga bag-o nagduga nga kaso sang COVID positive sa Surat sa Bacolod, Butsalingon, taga Surat sa Bacolod, ini sila patient number 32, no? Kay 35 na subong ang kaso. Ang patient number 32, 27 anyos, babae, ang medyo subo-subo dali maka-aksyon kay nagabusong pa rin. OFW halin sa UAE. Nagabot sa Manila, Hunyo 8, nag-tenor sa quarantine facility, Tub-Tub, June 12. Sang June 12, ginkuhaan RT-PCR test. June 18, nag-negative. Nag-biyahe padulong sa Bacolod. Sakay si aeroplano, June 12, ginkuhaan liwat RT-PCR test. June 16, ang result, positive. Grabe, no? Damo-damo o kasong amo niyo. Dito sa ibang nga lugar, negative ang test nga result. Biyahe kadto sa ibang nga lugar, positive. Posible sa tang nagabiyahe, pwede mo gali magkuha ni ang kagaw ni. Ang kaso bala sa Valle Hermoso, duduman nyo to. Taga Valle Hermoso, nagkadtos pamilya sa may Cadiz City na Manday lang. Duak bulan na tinira sa Cadiz City. Pagpuli sa Valle Hermoso, higin quarantine siya, kabanti, halin sa ibang nga lugar, ang resulta sa test niya positive. Kaya to laban-laban, to nakuha yaman to samtan, nagabiyahe man say, pabalik sila sa nga lugar. Subong ining patient number 32, naka-isolate sa Surat sa Bacolod. Asymptomatic, way man siya dapat nga symptomas sang COVID-19. Patient number 33, 51 anyos lalaki naman, OFW, halin sa Kingdom of Saudi Arabia. Nagabot sa Manila, Mayo 23, gin-test, May, gin-kuhaan sang test, May 31, gumawa ang resulta, negative man. Nagpuli diri sa Bacolod, sakay sa aeroplano June 12, ginkuhaan sang test mga ka-aksyon kamanti protocol na. Dapat kuhaan gid sang test bisan na may test ka na dito sa ibang lugar. Di pag abot sa Bacolod ginkuhaan sang test, June 16 gumawa ang resulta positive man. Para sa quarantine facility, asymptomatic man niya sa ring sitwasyon. Patient number 34, 32 years old, babae, locally stranded individual, halin sa Manila. Wais ang inisyal nga test nga ginapatigayon. Nagabot sa Bacolod June 18, sakay sa barko. June 18, gungkwaan sang test, gumawa ang resulta positive man. Subong quarantine facility. Ang katapusan, patient number 35, 40 anyos, babaye, LSI, gihapon, halin sa Manila. Way man sang initial RT-PCR test, way sang unang test sa ginkuha siya. Nagabot sa Bacolod June 18, sakay man sa barko, ginkuhaan sang test, positive. So, importante, gigali katama. Amo ni ka-importante katama, nga bisa nakuhaan ka na sang test, dito sa Manila man, dito man sa Cebu, magpuli ka, sulod diri sa Bacolod o Negros Occidental, pagamot mo di, importante, gini nga kinahanglan, kuhaan sang test gihapon. Kaya likom, tagali mag-aksyon, bisan negative ka na to sa ibang nga lugar, pwede gihapon nga positive ka, kung mag-abot ka diri sa Bacolod o Negros Occidental. So, 35 ang COVID positive sa Negros o sa Surat sa Bacolod, 77 naman sa Negros Occidental. Abuton to iwan sa niya mga resulta kabay pa nga mag-negative tanan. Tiinin mga nag-positive ni, i-repeat test na sila tanan.
Ako man negative, maisa pagid ka repeat test. Duwa na kay nanglan ka repeat test ang negative until sila i-declare nga recovered o kon cleared. Ayo. Last 10:46 aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan tayo ng ato sa nga mga ka-aksyon nga monitor. Vic Cabrillos, kumakain hamal ni Vic Cabrillos, kumakain siya ng bala kay Chis Carsto. Mayong gabi, si Ramon Revilla Senior Bla sa pelikula yang si Kapitan Ingo kumakain ng bala. Gara gumo ang bala mo. Siyempre, Chis Carlson to Pinoy pa ang pelikula. Dito lapit gani. Haboy siya sa ano to? Sang flamenco, gintiro ya. Ang flamenco napihak. Igo sa bala. Liberty Binitin, Ubaldo. Monitor kami di sa East Home 4 sa Barangay Mansilingan. Florence Sardinia, patamayaw gali family Sardinia sa may San Enrique. Nabinigid kay retired school principal nga si Mrs. Roselia Plana Sardinia. Halin diri sa Acona, Alcobar, Saudi. Salamat. Jocelyn Calamaan, thank you. Si Toto Prince Dras Tangob, tulog na da. Heidi Hipolio Tugunon, Action Marlon from Poro Kasilingan Tangob ini. O totoo Heidi, agay inday Ma'am Heidi. Dara sa may Barangay Tangob. AJ Gravador, Action Mar Gravador families tamyaw lang. Jocelyn Dibuon Dispoho, salamat. ISM. Franik Pilayo, Arama si Rowena Diopenes Bakino, Merly Dolido Magallanes. Sige, balikan naman ang iban nga mga messages ninyo kay nagadamo lang nga nagadamo. Di ta mga punggan pasalamatan ta kamutaran-taran. Oy, sa gapaorok-orok man gali kami di Subong, Aksumalon, Rosario Heights, sa Sunrise Cafe, gapaorok-orok si Susan Saldua, si Rodi Manogkilon. Alin kay Nonoy Manggubat. Balikan tarang ato sa ringa patrol. Ibalaon tara di tali sa nga ila sa ringa balita with Action John Diaz. Salamatan naton nga subong biyernes mag-aksyon na tulotawhay. Ang sitwasyon sa nga Bacolod, kabay pa mangin mahamuok. Ang inyo sa katulugon, layo sa peligro. Kabay pa nga nakabulig, gini confess another situation ang paghahambalan sa saling implementasyon sang curfew. 10 p.m. to 4 a.m. ang curfew Pero may grupo sa sunod sa Bacolod nga nag-aayo nga kung pwede o himuon na alas 12 to alas 4. Depende pa na sa pag-aprobar sa local naton nga interagency task force. 10:49 na rin ang patrol, balikan naton. Action Night Patrol Field Reports. Sa detalye sa mga balita na Action Jan Diaz. Action Jan, please come in. Action number 2 ka mga persona ang nagkaladakpan kay nasa checkpoint dito mismo sa border sang Barangay Felisa diri naman sa Surad sang Bacolod. Ining 2 ka mga persona ang sakay sa isa ka motorsiklo gikan draman mismo sa proper sa Barangay Felisa kag ini kuntani tuyo magpadulong digto sa Surad naman sang Bago kumoy ng border dira sa Barangay Felisa lulot sana mong pagkadto sa may bagong area Action Mar. Tabo diri una ka violasyon sang 2 ka mga persona naging kilalasan day sa Cyril Rico 20 anyos sang Purok Mahirop Barangay Felisa kag si Art Molitin 20 ang edad sang Purok Masinurundon Barangay Felisa tanan sa sulad sang Bacolod ang social distancing kay nag-angkasaray sila wala sa may motorsiklo nga ginatumilian gid man kundi lang man mag-asawa action man nga wala na gina-allowed. Ikadua din nga violasyon kung agin pauntat sila sa mga kapulisan kay wala pa gid sila suksok sang face mask. Kumbaga ti do abigoro nila do wala to may nagabantay nga pulis dito sa border mismo malapit sila sa Barangay Felisa.
Ang natabo diri, according to Police Station number 10 Police Commander Police Major Ruel Culanag, nga ginpapundo ining duha ka mga persona kagin payuan sang driver's license. Bilang una, tikang agod may baluan ang identity silang duha ka mga persona. Natsempuan nga pagbukad sang kahita ni Rico Agsonmar, dito ka nasiplatan sang pulis nga may duha ka mga palabang associate sang ginasuspetsuan shabu. Gin-check pagid nila about may pila ka mga drug paraphernalia kay ginpakplantaw dito ang sulod abi sang motorsiklo gid mismo. May isa pa gid ka improvised tutor. Rason kay wagin dakop ining duha ka mga persona Agsonmar kag according direct kay Culanag kini sila tanan lunsay ginakabig bilang mga newly identified drug personality. Pero ang baldo rin ni Culanag kung ang posibilidad nga masibla nagagulugamit man ini, pero kung kay sa ti may mga sulusobrama ginaburbaligya Manila para na intercept ang tuwa sa may so no kay impos kita sa aton nga sa indisikyo no may checkpoint kita diri sa boundary which is gina-impose naton di ang aton nga para sa social distancing which is nga hindi pwede kang sa motor. So may duwa kang kasanay so sa aton nga pakita sila sa aton nga plane pagtulok may violation ning duwa which is wala sila helmet wala sila face mask so i-plug down ni nga bandari sa checkpoint today. So dito ko plug down naton kaya tantan sila sa mga papeles sa mga kagaya ilaman nga driver's license no. So pag-abrace ang ilang makuha sa wallet so nakita naton yung may illegal drugs na dadala tapos kitchen sa yun nakuha man sa mga paternalya. Okay, so wala sila ay nagalikin Ang sumasi Police Major Ruel Culanag, ang Station Commander sa Police Station number 10, may hangot sa background sining duha ka man nagtradak-pantina dahil sa nakalingkod sa checkpoint sang Barangay Felisa diri naman sa sulad sang Bacolod. Sila karon ang yara dala nahunong sa custodial facility sang Police Station number 10 kag natalanan ang pasakan sang kaso ng paglampas sa layig nga nagdumili sa pagupot sang illegal nga droga kag pilaman ka mga drug paraphernalia. Laki man diri kay pal nga kaso muni ang of course wala di na pagsuksok sa face mask kag wala sa pagsunod sang ginatawag nga social distancing. Sa ilang gabi mga kaagson ang naglabay diri sa Tubang sa provincial capital Aguntay hingman nga nagausoy ang patrol ang bus sang syudad sang Bacolod convoy o kun abi may nagaupod diri nga patrol cars sa Bacolod City Mobile Force Company nakit-an kita posible pila naman ka mga nagpauli diri mismo no sa syudad sang Bacolod Agsonmar di ka naman niya sa may Bacolod Sila International Airport kita naton ti nagsumpit nangangagi sining convoy karon nga gabi padulong ay na direksyon sur nga bahin sang syudad sang Bacolod posible of course i-house sila sa isa naman ka quarantine facility. Medyo may pagkapuno man ang sulod sining bus sang syudad sang Bacolod nakita naton or ginasulod Manila ang social distancing mismo dito sa sulod. Ang rescue team ara man nagasunod and as far as I know basi yan ay team mismo no sang action team on returning OFWs kon atro ang nagupod kini gabi nga ginapamunuan ni Bacolod City Councilor Israel Salanga. So nasa ila karon nga gabi mga kaakson may gid man maamo sini oras ya may nagabiyahe pa nga nagaingagaw iti wala man mga implementing unit nga nagadakop sining mga bar sa mga jeepney nga nagaingagaw biyahe kalabanan may pa nagabiyahe as long as ang pinakatuyo abi papauli na gasige para sa biyahe mga taxi man nga nagabiyahe gyapon pero dapat ang ila di pa sigurohon nga ang ila direksyon is pagpauli na sa tagsa ka mga lugar or kung hindi man ti kamadakpan sila sa mga nagalambiyo nga mga kapulisan plus pagit ang pila ka mga ODs or in charge mismo sa Bacolod City Police Office pwede na sila makakson nga i-control i-hold para magaan sa nagakaigo kung mapatigayon ang nagakaigo nga proseso kag mapatigayon man nagakaigo man natikaan kung ano man mga violasyon sining mga person na ang padayon sa gyapon nga nagalambiyong except sa mga pribado nga salakyan kasi hindi ma-check Manila
Natawa nila kung abalahalin sa trabaho or may personal ikatuan kung naglabay ka sa checkpoint or border checkpoint para mabalaan ang pinakarason. Kay once nagsulod is Bacolod nga beyond na sa curfew time kag dala ka di privado nga salakyan kung mga sayang sa salakyan nga masugot ang implementasyon sa aton man nga mga kapulisan. Bagtagikan sa Bacolod tagibot sa Bacolod Action John Diaz wala sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Santon Plus Herbal Capsule. Sa ini ka sahi man sang herbal capsule nga maka bulig normalize sa aton nga platelet count. Anti-dinggini ang Santon Plus Herbal Capsule. Baka bulig ini. Labi na gid ko na medyo abnormal ang pamulanon sa aton nga mga kababaihan. Tumarka mo bla, Santon Plus Herbal Capsule kay sigurado mangin normal ang inyo pamulanon. Isa man ini siya nagapabakod sa aton immune system. Santon Plus Herbal Capsule mabakal sa bisan di ilang botika sa Bacolod kag Negros Occidental. Dr. Alfred sa Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred sa Mangosteen Soap himo ini sa certified ingredients. Wala ini sang preservatives, wala ini sang artificial colorings, kag wala ini sang artificial nga baho. Ginapatiha, ginakuan ini, ginasunod ini, kag 100% ini organic, kag natural mangosteen extract, manggaranon sa powerful antioxidant. Ang high antioxidant sang mangosteen ang mayara sang santon compounds nga makatap na sa cell damage. Gani ginarekomendar sa inyo alagad, ginarekomendar sa Action Night Patrol program. Gamit kita Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyo sa nga pagpamalaklon, going sa grocery store, lista ha para hindi ka malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga food supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod, kanagabalansi sang sistema sa aton lawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nakahibalo-bala ka mo ang Evergreen Herbal Capsule, may 7 ini ka mga sangkap. Nabalaan nyo na, wala. 7 ka mga sangkap. Ano ini nga mga sangkap? Tumirik, kalawagla, tugabang,
man noble nga gapamati subong. Okay, salamat. John Sibalios, mayong gabi, samtang ka-duty ka parok-orok si imo. 11:03 Action Radio Philippine Standard Time kay Y. Milievo, watching her from Malaysia. Lorini Taiko Bailes. Good evening, Action Radio, pagkatamyaw lang family Bailes, TCG Barangay San Isidro, Ibi Magalona. From Tata sa Macolod. Bailes family. Kay Alvin Rivera ka monitor, Josephine Paro Alarcon. Monitor ko sa imo program. Salamat Milo Hoyatid Abit. Si Sol Peng, okay. Si Jari Jiao Villanueva. Salamat gid sa inyo sa nga pag-monitor. Matulotawhay ba ng sunod sa nga Bacolod subong kabay pa nga magpadayon ni Tub-Tub karon sa kagahon, buwas kag sa palabuton. 11:04 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo pala tuntunan Action Night Patrol liwat naman nga babay temporaryo. Magabalik kini buwas nga adlaw Sabado. Balik naman ang inyo sa nga regular anchorman Action Eric Magbanwa. Sa liwat ang Action Radio Bacolod, lubos gid nga nagapasalamat sa ato sa mga Facebook followers. Nga nagalalabot kita sa basobra tunga sa milyon ka mga Facebook followers. Sa ato sa nga News Center sa mga gabi, upod nato na Action ang Defensor, Technical Control Action Delmar Madera with Action Elway Dutilius. Sa ato sa nga Patrol Action Jan Diaz, Action Nixon Tahom. Ina naman ang inyo sa Action na Marlon Herbaya. Nagapasalamat kag nagabilin sang Sweet Dreams. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action!